Bakuna para sa COVID-19. Nakahuna-huna ka bala kung may katapusan ni ang pandemya sang COVID? Ang sabat? Oo. Maagom ini pamaagi sang pag-angkon sa mga tao sang ginatawag nga immunity. Maangkon naton ang immunity sa duwa ka paagi. Kung magka-COVID kita o pamaagi sa pagpabakuna. Nga nagapabakuna kita. Limitado ang paglaptas ang masakit kung kalabanan sa mga tao na bakunahan. Kung madamo ang may immunity, maprotektahan man ang iban nga mga tao nga hindi pwede mabakunahan. Amo ini ang ginatawag nga herd immunity. Paano naton malabot ang herd immunity? 70% sang mga tao ang dapat immune sa COVID. Puot silingon, kung may 3 kabilyon nga tao sa isa ka pungsod, 2 kabilyon ang kinahanlan ma-immune sa virus. Kung maasa kita sa natural na immunity na mahatag sang pagmasakit sa COVID, tam-an kadamo na tao ang mapatay antes ta makuha ang herd immunity. Amo ini nga dapat kid kita mapabakuna. Paano mag-epekto ang bakuna? Ginatudloan sang bakuna ang aton mga lawas para makabato kita sa impeksyon. Kung mabakunahan ka sa COVID, mga inaktibo na parte lang sang virus o patay na virus ang gina-inject sa lawas para makahimo sang antibodies pangontra batok sa COVID. Sa tinion na basi malatnan ka, may ara ka na pang bato sa virus. Maproteksyonan bala ako sa COVID kung makabakuna ako? Oo. Ang mga bakuna na napamatud-an na wala sang peligro kag epektibo, amo ang aprubahan para gamiton sang mga pamuluyo. Para aprubahan ang bakuna, naglabay ini sa mga eksperto sa laba kag insakto na proseso kag natan-aw ang epekto sa nilibo-libo katawo. Mas maayo gid na may proteksyon sa COVID kay bisan pa kalabanan mild lang ang mga simptomas, may iba niya nga grabe kagakalamatay. Hindi mahibaluan kung paano ka mag-react sa COVID bisan pa na hindi ka peligro sa komplikasyon. Pwede bala ako magka-COVID sa bakuna kontra sa COVID? Hindi. Wala sa mga COVID na bakuna ang may buhi na virus, amo ini na hindi posible magka-COVID tungod sa bakuna. Kalabanan ng bakuna na nagatudlo sang immune system, nagatuga sang mild na simptomas subong sang sakit sa butkon, palangapoy, kaghilanat. Normal ini kag sinyalis ini na ang lawas nagareact kag nagahimo sang proteksyon. Hindi insigida ang proteksyon sang bakuna. Ang aton nga lawas kinahanlan sang sinemana para makahimo bastante nga antibodies pagkatapos sang injection. Pwede ka malatnan sang COVID antes ukon pagkatapos lang gid mabakunahan. Amo ini nga may iba nagamasakit pa gihapon kay wala pa natagaan syempo ang lawas para makahimo proteksyon. Pagkatapos ang bakuna, pwede mag-positive sa swab test? Hindi. Wala sang bakuna sa COVID na makaresulta sa positive na test tungod wala inibuhi na virus. Ang gusto naton maangkon sa bakuna na ang lawas ta makahimo sang antibodies o pangontra bato sa virus. Tungod sini, posible na mag-positive sa mga antibody test sa dugo. Kung nakaagi na ko COVID, kinahanlan pa bala ako magpabakuna? Oo. Tungod na kadamo sang posible na komplikasyon sang COVID, kag pwede malatnan liwat, kinahanlan magpabakuna ang nakaagi na sang COVID. Ang mga eksperto, hindi sigurado kung ano gid kadugay ang proteksyon pagkatapos magka-COVID. Kada tao, posible lain-lain ang immunity, kag sigon sa mga eksperto, hindi ini madugay. Pwede mabakunahan ang mga tao na nakabaton sang bulong na convalescent plasma o monoclonal antibodies? Oo.
ginarekomendar na ang bakuna i-inject pagkatapos ang 90 kaadlaw halin sa pagbaton sang amuna nga bulong. Base sa kadugayon sang epekto sang plasma o tocilizumab, kagtungod kalabanan sa mga reinfection sang COVID, wala gakatabo sa sulod sang 3 ka bulan, ang pagrekomendar na maghulat 90 kaadlaw tapos sang ini nga mga bulong, panigurado na na mag-epekto sang husto ang bakuna. Pwede bala na mabakunahan ang ga-chemotherapy or mga pasyente na nagainom sang bulong na nagapahina sang immune system? Oo. Ang mga pasyente na mahina immune system, pwede makapabakuna kung wala sila allergy o kapaligruhan sa bakuna. Ini na mga tao dapat pabalon na wala pa nahibaluan ang epekto kag mga side effects sa amuni nga populasyon. Pwede na hindi mapagros ang pag-responder sang lawas sang amuni na mga pasyente. Kinahanlan ipadayon ang pagsunod sa mga guidelines para proteksyon sa COVID-19. Pwede bala mabakunahan ang mga gabusong? Oo! Ang mga nagabusong upod sa lista sa mga tao na ginarekomendar na magpabakuna depende sa iya desisyon. Sa subong, dutay pa lang ang impormasyon sa epekto sang bakuna sa mga nagabusong. Kung mapabakuna ang nagabusong, dapat niya tanawon kadamuon sang kaso sang COVID sa komunidad, ang personal niya nga risgo na malatnan sang COVID, kag ang risgo sang COVID sa nagabusong kag sa iya nga baby. Pwede mabakunahan ang gapasuso? Oo, ang gapasuso upod sa lista sa mga tao na ginarekomendar na mapabakuna depende sa ila desisyon. Wala pa sang datos sa mga nagapasuso sang epekto sang bakuna. Pero tungod wala inibuhi na virus, ang bakuna hindi makapalain sa bata. Pwede idungan ang bakuna sang COVID upod sa iban nga mga bakuna, parihas sang flu vaccine? Hindi. Tungod na wala bastante na impormasyon, may minimo na 14 kaadlaw ang magligad antes ihatag ang injection sa COVID. Hindi na disakop ang mga bakuna na makasalbar, parihas ang anti-tetanus o anti-rabies. Nga aunahon ang mga healthcare workers subong sa mga doktor o nurses sa programa sa pagpabakuna. Manami ini na strategiya. Isa ini kaginadalian na hilikoton tungod na ang healthcare workers kinahanlan matagaan proteksyon para masigurado ang pag-deliver sang serbisyo sa kaayong lawas. Sila ni nga mga tao ang dako risgo malatnan sang COVID. Kag ila man ginarisgo ang ila kaugalingon kag ila pamilya. Pwede bala na hindi magpabakuna ang isa ka healthcare worker? Oo. Voluntaryo ang pagpabakuna sa COVID. Pero ang healthcare worker ang dapat nakaintindi sa mga kaayuhan sang pagpabakuna. Ginaekspektar na ang pagpabakuna sa mga healthcare workers kontra sa COVID-19 masulhay, hindi mabudlay, wala pag-alang-alang, kag wala problema sa follow-up ukon pagbalik para sa sunod na injection. Tanan kita may mga katungdanan para matap na ang pandemya. Mapagbilin na alerto sa mga impormasyon. Pamatii ang mga insyakto kag masaliga na balita. Mag-andam sa fake na balasahon. Magsalig kita sa siyensya. Magpabakuna na. Kita tanan kung mag-ugyon, makabulig tap niya sa pandemya. Good day. My name is Joey Villarosa, Medical Officer 3 of the DepEd Division of Negros Occidental. My presentation is about the COVID-19 vaccinations for teaching and non-teaching personnel of the Division of Negros Occidental. This is part 1 of a series of lectures and will focus on the Philippine National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 and its importance to the personnel of the Division of Negros Occidental. Yeah.
Under the guidance of our President, President Rodrigo Roa Duterte, the objective of the National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 emphasizes that the vaccination of all Filipinos must proceed without exception, and that access to the vaccines should not be denied of anyone as a matter of national policy. The legal basis for the National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 vaccines is Republic Act 11525, also known as the COVID-19 Vaccination Program Act, and DepEd Memorandum Number 28, Series of 2021, the comprehensive guidance on the participation of the Department of Education in the implementation of the Philippine National Deployment and Vaccination Plan, or NDVP, for COVID-19 vaccines. DepEd personnel are qualified to be part of the NDVP as recipients or beneficiaries of the vaccine. Division office personnel as well as teaching and non-teaching personnel are all classified as education frontliners in priority A4. Teaching and non-teaching personnel who are senior citizens are classified in priority A2 and may register and be vaccinated ahead of priority A4. Teaching and non-teaching personnel who have medical conditions or medical comorbidities listed in priority A3 may register and be vaccinated ahead of priority A4. School health and nutrition unit personnel are listed in priority A1 as frontline health workers. As per DOH Department Memorandum 2021-0157, DepEd personnel who wish to be vaccinated are advised to register through their respective local government units for the free vaccination. As per Department of Health Department Memorandum 2021-0157, the LGUs are the lead in the master listing of all eligible population. All Filipinos shall indicate their interest to be vaccinated through their LGUs. Registration will be based on the address of their permanent or current residence or address of the workplace of the individual. Who are the personnel listed in priority A4? These are frontline personnel in essential sectors, both in public and private sectors. Those working in sectors identified by the IATF that are directly client-facing and cannot dutifully meet minimum public health standards. In the case of DepEd, these are education frontliners. So DepEd frontline personnel may register for vaccination under the A4 category. There are DepEd personnel that belong to higher priority groups. These personnel are reminded that if they fit the criteria for higher priority groups, such as A1 to A3, they do not need to wait for the rollout for the later priority groups, such as priority A4. All school health and nutrition unit personnel are categorized under priority A1. This is based on the National Task Force COVID-19 National Vaccination Operations Center Advisory Number 20, Series of 2021. SHNU personnel who have not had their vaccination may coordinate with their LGUs and proceed to the vaccination site as soon as possible. They are requested to bring their Professional Regulation Commission ID and DepEd ID. The vaccination team will readily accommodate them.
DepEd personnel who are senior citizens are categorized under Priority A2. DepEd personnel who fit the A2 requirement of 60 years old and above also have the option to register ahead of their teaching and non-teaching personnel group. Vaccinations will immediately be scheduled by the local government unit. DepEd personnel with medical comorbidities are all under Priority A3. DepEd personnel who fit the requirements for A3 may register early and will be promptly given immunizations, although these immunizations are subject to the availability of vaccine supplies. They are required to present to the vaccination team medical certificates or other documents indicating their health conditions and duly signed by their attending physicians. COVID-19 disease could worsen existing medical conditions. The identified medical comorbidities listed in the memo are the following: chronic respiratory disease and infection, such as asthma, allergies, tuberculosis, cardiovascular disease, in particular elevated blood pressure, chronic kidney disease, cerebrovascular disease, and neurologic diseases, cancer or malignancy, diabetes mellitus type 1 and type 2, obesity, chronic liver disease, and immunodeficiency states. DepEd personnel who are categorized as Priority A5, identified as economically disadvantaged based on the National Household Targeting System for Poverty Reduction and who are not otherwise included in the preceding categories. Usually, these personnel are our job order or local school board paid employees. The COVID-19 vaccinations is highly encouraged, but it is not mandatory. It is purely voluntary in nature and in respect to patients' rights. Vaccinations remain to be the personal and voluntary decision of every DepEd division of Negros Occidental personnel. Thank you. This ends part one of our lecture series on the COVID-19 vaccination advocacy for the Division of Negros Occidental Teaching and Non-Teaching Personnel.